Sa number 3, 12 tanan ka mga barangay sa Bacolod City ang ginbaha sang kagabi. Matapos ang masobra sa isa ka oras kababunog ng ulan sa Bacolod City sa kagabi dala sa southwesterly wind flow kag low pressure area, ginbaha ang 12 ka mga barangay sa syudad. Inibase sa records ng Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang apektado ng mga barangay mong barangay 1, 3, 9, 12, 17, 20, Banago, Mandalagan, Montevista, Singkang Airport kag Takuling. Ang mga residente sa Lopez Zaina Street nakibot nga subong na sila ginbaha. Amo sana ang sitwasyon sa ilang lugar sang kagabi. May mga lugar nga halos 4 katapak o kung 4 feet ang dalumon sang tubig o kung nakadalumon sang tubig. Parehos na lamang sa barangay Mandalagan kag sa Villamonte. Diri sa may puro Carvic sa Mandalagan sa video, daw masulod pa sa bintana sang sininga balay ang tubig baha. Mabaskog ang currents ng tubig baha. May mga residente nga gin-evacuate. Sa Villamonte naman, gin-rescue sa Bureau of Fire Protection ang mga pamilya nga hindi man makagwa sa ilang nga mga balay bangod sang nagadalom nga tubig kag mabaskog man nga daludo sang tubig baha. Matapos ang pinaka-oras, nagtahaw man ang tubig baha kag subong, wala na sa may nagapabilin pa nga mga tawo sa evacuation centers sa Bacolod City.